thunderstorms ang makanay tubtub mabasko nga huyop sang hangin gikan sa nasilangan padulong sa nabagat na nasilangan ang magalunta naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Sa aton nga temperatura mabatyagan karon nga adlaw ang temperatura sa 24 degrees Celsius tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na sang las 5:34 sang aga, magatunod naman karon las 6:14 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Yes. Ito naman nga mga ka-aksyon nga nagapamati sa Aksyon Balita Morning Edition naman. Good morning kay Jocelyn Arecivita Olak. Good morning kay Aksyon Radio. Jean Oisiser. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning Sir Boy and beautiful Eden. Keep safe ko na God bless. I-emphasize ko ganyan dapat ang mga beautiful, mga pretty. Ma'am Elizabeth, wala birthday sa inyo. Kay May Kindo, good morning. Have a sunny morning sa tanan. Ay, sunny sa Guaction Bar kung gaulan-ulan. Way pa ko kagwa. Wala pa takagwa, no? Way pa takagwa. Yes. Kay Vopsy, Sedorifa Martinez, good morning, Action Radio. Kay Jesseline Andrada Changson, morning, Action Boy Duran and Action Eden Aboso. Watching from Mansilingan. Kay Pathy Grace Tembrevilla, good morning, Action Radio. Kahagpok. Hagok gid ang signal nyo diri sa hinubaan. Chicharon ba? Nalaway. Cory Vidaha, ara naman siya, may aga Action Radio. Sa mga taga-kwan gali Action din ha, sa mga taga 100.5. Yes, Alagad Radio, dira man sa hinubaan. Kay Edwin Pantaras, isa man sa Idinatics. Good morning, Action Boy. Kay Action. Oo. Siyempre, tito ko. Siyempre, given na yan. Mga member sa Idinatics mo, laban pamilya mo. Siyempre, majority. Hindi, tanan ko yung pamilya member. Pero subong yan daw halos majority na hindi ko na mga kilala. Nagka-member na lang. Wala pa. Ay, ikaw ito wala dyan parang president. Wala ka pa na, no? Wala ka pa pala na-evict na. Good morning, man. Kay, hindi ko mabasa. Suli-suli ang pangalan. Si Fov. Si Fov? Kay Ma'am Ligaya Abeto, dara, good morning, man. Yes, good morning. Shelmay Alilane Catalan, good morning. Kag kay Ernesto Rigacho, good morning. Aksyon Balita Morning Edition supporter, gid ko no. Kay Giovanni Armonio, good morning, Aksyon Radio. Greet ko lang si Delphine, kag Carmonio family, gapamati, gid adlaw-adlaw. Kung gabi, way. Ha? Makuton na lang sila. Kung gabi, wala. Adlaw, gabi-gabi ko na. Araw, gabi-gabi. Sa Hayawan family, kay Sir Renny Boy Hayawan, kaya sa family niya sa Cadiz. Hello, good morning. Sige. Edwin Escopel, mga classmates ko yan, mga supporters ko yan mo. Josette Plumeda, may agaman. Oo, kag sa mga Doral Nation, bala kay Dennis Tiboroma. Energy Nation. Doral Nation na tawag nila. Doral Nation, pero Energy Fanatics. Energy Fans Club. Energy Fans Club. Good morning. Kay Walton, good morning man. Kag kay Tita Susan, kag kay Kaloy Delgado dira sa Barangay Alihis. Hello, good morning. Kay Major Guy Liwat, ara naman siya. Kag sa Talisay City Police Station, good morning. Kag kay Maninoy, ko dira gali Action Boy. Major Romeo Vargas dira sa Himamaylan. Nagapamati. Gid kag sa tanan nga mga kamaninuyan ko dalawagon ta pa ko isa-isa. Mga kamaninuyan kag kamaninayan. Captain Joseph Catonina dira sa Valladolid. Hello, good morning. Kay Major John Joel Batus-Batusan dira sa Bago. Dumapadlagan ko ba? Ano naman? Dumapadlagan ka presidente sa Association of Police Chief of Police. Amo na, correct. Sige po, hindi Kaya ang isa ko maninoy, bilang alin sa Pulupandan, si Captain Chovisio, Larry Chovisio. Ara na sa subong sa nopo mo. Ang nagbulos to siya sa Pulupandan, maninoy ko man. Si Sir Jun Diliba. Na, good morning sa inyo. Galalapta mga maninoy. Man. Di ba kita da? Ligan mo mga maninoy, kung sila Action Boy, ang iban gusto nila maninoy na kuno sa bunyag, tiulila na sila pa-register. Ang iban ko maninoy na ngadaan para sa future kasal ko. Future pa ha. Future pa. After 10 years pa. Sa mga ginatundaan pa kung tani na dayon na.
Galing kayo din gina-offer sa mo, virtual nga. Oo, do ka budlay man, wedding. no? Do ka Okay, budlay. mas barato. Wala actually, kay para wala ang reception. mga guest virtual man. Wala tawon lang Manila, gakaon kami. Mas ini virtual gani nga kuan pro no, mas maka keynote ka pro no. Oo. Yung virtual Amazing wedding. na yan. Wala Kay- reception. Oo. Sige, standby na sa aton balita lokal. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang ning oras ginadulong sa kaalawan sang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Panalo sa Laban, Alak. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, isa na ka breaking news sa aton gadulog sa inyo. Ginkompormar sa Talisay City DRMO Head Jeffrey Gutierrez sa Aksyon Radio Bacolod nga alas 5:30 sining aga nasapuan sa makatapos ang bantay dagat ang bangkay sa isa ka bata nga babae dira sa may baybayon sakop sang Purok Tumpok Zone 15. Sa karon wala pa makilala ang ining biktima nga yara pa sa area. Ang ato sining patrol man by Aksyon Alvin Grava ara sumong nagpadulong sa among lugar sa natabuan sang insidente para sa dugang nga mga detalye. Sa ato nagapanguna na karon nga mga balita lokal, na record sang Negros Occidental ang pinakamataas nga kalamuon sa nagpositibo sa COVID-19 base man sa ginpagawa nga datos ng Department of Health tubtob Hunyo 15 o kon Hulyo 15. Ginasaad sa ginpagawa nga COVID-19 case bulletin number 111 sang DOH Region 6, 37 ka Negrosanon ang nagpositibo sa masakit nga may napulo ka non-OFW kag LSI, 16 ka LSI kag 11 ka OFW. Ini ang ginalakipan sang 6 ka taga Manapla, 5 sa Calatrava, tag 3 sa siyudad sang Cadiz, Silay kag Sipalay, tag 2 sa siyudad sa Sagay, Banwa sa Inigaran kag Ibi Magalona, tag 1 sa siyudad sa Escalante, Talisay, Himamaylan kag Banwa sang Isabela. Samtang 4 ka recovery sa probinsya na record, kag ini ang ginalakipan sang OFW nga taga Valladolid, 2 ka mga locally stranded individual nga taga siyudad Sambago, kag 1 ka LSI nga taga siyudad sang Silay. Tatlo naman ka Bacolod noon ang nagpositibo sa COVID-19 base sa ginpagawa nga records sa Department of Health sa Western Visayas tubtob Hulyo 15. Ining ginalakipan sang 44 anyos nga lalaki nga isa ka OFW, 30 anyos nga lalaki nga isa ka non-OFW kon LSI, kag 44 anyos nga lalaki nga isa ka LSI. Samtang 6 naman ka recovery sa syudad sa Bacolod ang na-record. Ining ginalakipan sang 3 ka LSI, 2 ka non-OFW LSI, kag isa ka OFW. Nag-aabot na on time ang 90% sa mga RT-PCR test results sa mga Bacolod noon OFWs, samtang 10% naman ang delay. Inagin pahayag ni Bacolod Councilor Israel Salanga, chair ang action team on returning OFWs. Sunod kay Salanga, sa karon nagwa na ang resulta sa mga test sa sulod sang 14 dias nga quarantine sa mga OFWs kag may mga bestman nga mas temprano nga nagagawa ang resulta. Ginklaro ni Salanga, may 10% pa nga pending nga resulta sa test kasunod nga mga swab specimens ang OFWs ug LSIs nga taga Bacolod ang ipadala sadto sa laboratorio sa Iloilo antes nag-operate ang biolab sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Pinakauli nga batch nga nagabot sa syudad ang inalakipan sang 35 ka mga OFWs sa Miyerkules sa kahapon sang kaagahon Hulyo 15.
Samtang nakagawa na sa quarantine facility ang 17 ka mga OFWs nga pinakauli nga nagnegatibo sa COVID-19. Sa record sa syudad Nubalin Abril 28, masobra na sa 1,000 nakapauli nga OFW sa Bacolod, kapin 800 ang cleared sa COVID-19, kaginabanta kapin 200 sa karon ng OFWs nga nagapabilin pa sa mga hotel o kun-in diri sa syudad. Nagahulat pa sa karon ang talatapan ni Councilor Cindy Rojas ang Travel Authority gikan sa Provincial Directors ng PNP sa probinsya sa Cebu, angot naman sa Bacolod non LSI nga magapauli sa syudad. Sunod kay Rojas, chair ng action team on returning non-OFW residents, hindi pa makapauli ang mga Bacolod non LSI nga yara sa Cebu City bangon nagapabilin nga ECQ ang lugar, pero sarang naman nga makabiyay pabalik sa Bacolod ang mga LSI nga yara sa probinsya sa Cebu. Dugang pa ni Rojas, iya pa karon ginahulat ang ginpangabay nga Travel Authority gikan sa PNP para sa masobra 100 ka Bacolod non LSI sa Cebu Province nga nagpakig-angot sa iya talatapan. Sunod sa konsehal sa karon nga mga delayed results ng RT-PCR test ang amat-amat na nga nagagwa. Karon nga adlaw o kun kahapon nga adlaw Miyerkules kapin 50 ka mga LSIs gikan sa Manila ang nag-abot sa syudad sakay sa Philippine Airlines. Although ang ginaprocess kung LSI sa Cebu, sa subong ginahulat pagyapon ng travel authority kay do wala pagyapon mag-issue. Ang ginkuang ang pangayuan kung actually travel authority yan ikapunin sa director nila sa Cebu kasi gyapon kahatag do sang salong kasi remind sa Monday kung kasi actually gid-remind. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Cindy Rojas. Samtang sa ibang baratong nga balita lokal, nagapati si Municipal Mayor Dr. Gilson Tubilyara nga nalatnan sa 24 anyos nga Iloy sa COVID-19 ang 8 ka bulan sila nga bata nga mo ang COVID patient number 3 sa Banwasan San Enrique. Sunod kay Tubilyara, una nga nagpositibo sa virus ang Iloy kag ipaydalon sa istrikto nga home quarantine sa Barangay Gintorilan sa Banwasan San Enrique. Duha pa sang alkalde, mabudlay na para sa Iloy nga magbiya sa bata bangod ini ang padawin pa nga naga-breastfeed. Apang ginklaro ni Tubilyara nga nag-ayo ng Iloy nga amo ang COVID patient number 1 sa Banwa matapos magnegatibo ang repeat RT-PCR test. Sunod sa alkalde, malayo sa iban nga panimalay ang puluyan sa mag-Iloy nga ginabantayan sa mga barangay tanod kay ginadulungan man bulig sang Banwa. Ang mag-Iloy nga LSI halin sa Manila ang nag-abot sa Negros Occidental sang Hunyo 18 kagin paidalom sa quarantine. Hulyo 14 sa nagpositibo sa COVID-19 ang bata kag kalakip sa 11 ka managdugang nga confirmed cases sa Negros Occidental. Magapatigay naman sa committee conference ang komitiba ni Councilor Cindy Rojas, chair sa Committee on Finance and Appropriations sa SP, angot sa proposal ni Mayor Evilio Linardia nga hatagan sang hazard pay kag special risk allowance sa mga frontliners ng syudad. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran sa regular session sang SP sang Miyerkules nga adlaw Hulyo 15, ginaccept sang komitiba ni Rojas ang pangabay sang alkalde kag nagpaathag nga may yara na sang enabling law nga nagahatag sang hazard pay sa mga frontliners. Para sa vice-alkalde nagapabor siya sa pangabay sang alkalde bangod deserve man sa mga frontliners ang amo nga benepisyo. Ang pondo ang pagakuhaon sa savings ang syudad gikan sa mga vacant position kon humalin Enero tubtub Mayo 2020. Sa press statement ginpahayag sa alkalde ining paagi para mapasalamatan kag mapakita ang appreciation sa hard work kag heroism nga ginapakita sa mga empleyado sa tion nga sang COVID-19 pandemic. Sunod kay City Budget Officer, ang kwalipikado nga empleyado ang makabaton sang 350 pesos sa kada adlaw para sa numero nga nagtrabaho sila sa Bacolod sang ginpaidalom ini sa ECQ sang 45 dias. Ang mga kwalipikado naman nga personnel ang makabaton sang one-time special risk allowance nga equivalent sa maximum nga 25% sang ilang nga bulanan nga basic pay. All pa sila conference. Kaya ang source of funds to daw sa kuan mo, unfilled positions pala. Kaya honestly, ang aton frontliners, ang aton mga nurse, dugay na ginapangayon nila eh. May kuan na siya, may enabling law na ta sina. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagalaong naman si LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga matigayon na sining bulan sang Hulyo ang pagdiyon sang Memorandum of Agreement sa tunga sa iya talatapan kag lokal nga panguluhan sang Bacolod angot sa plano nga pagpahamtang sa ila talatapan sa City Hall. Suno kay Osmeña sa tion nga makompleto na ang mga proseso, kinanglanon sini sa gyapon ang dugang nga panahon para sa pag-renovate sang lugar. Nagalaong man niya kung tani makaumpisa na sa bulan sa Agosto ang ila operasyon para sa benepisyo sa mapungluyo sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod nga naga-follow up sa ilang mga concerns. Sa piyak nga bahin ning kalipay man ni Osmeña ang kooperasyon kag suporta sa mga operators kag drivers angon sa implementasyon sa nagkaigo nga health protocol bilang nagapanguna nga lihok batok sa ginakabalakan nga paglapta sang COVID-19.
Sa katapusan nga balita lokal, pagatutukan sa mga manunudlo ang percentage sa mga estudyante nga may kaugalingon nga gadget para maka-access sa electronic module, kagon pila ang kinahanglanon nga imprinta sa mga estudyante nga wala sang access. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Schools Division Superintendent Gladys Sales nga sa karon 77% ang kadamuon sa mga estudyante nga nagapa-enroll sa pampubliko nga eskwelahan subong nga school year. Nag-apelar naman si Sales sa mga ginikanan nga handa sa gihapon nga magbato ng mga eskwelahan sang late enrollees, apang isa lamang siya ginakabalaka tungod mangin disbentaha ini para sa mga kabataan bangod hindi malakip sa lista nga makakuha sang learning module. Sa inabaloan, Hulyo 15 sa nagtakop ang enrollment period, apang hindi iniindikasyon nga hindi na magbaton sa mga ulihi nga nagpa-enroll. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Sa sining bahay ni check tanay aton patrol with Aksyon Alvin Grava. Sa sining isa ka nasa Puandra nga bangkay sa bahin sa siyudad sa Talisay, no? Siyudad sa Talisay. Check naton si Aksyon Alvin Grava gikan sa mga area. Aksyon Alvin, please come in. Yes, Aksyon boy, bangkay sang isa ka missing ang nasa Puansa area sang Purok Tumpok, Barangay Zone 15 sa siyudad sang Talisay. As confirmed no, sang leader mismo sang CDRRMO base sa pag-communicate man nila sa area o sang Talisay City CDRRMO si Sir ngalan ta kani sir? Peter Jan Sanchez. Si Peter Jan Sanchez, Aksyon boy. Sir, ang sapuan dito sa area sang Talisay, ano ni Sir, lalaki, babae? Babae ni sa sir, according sa team nga ginpa-dispatch ko sa area, Talisay Rescue ang nakakuha ano. Mga nanong oras na sapuan, sir? Negative ko info pa sir, pero sang nakabaton kami sang initial report nga may text nga may nakuha kanong bangkay sa Purok Tumpok, ginpa-dispatch ko dahil ng team ko to confirm nga kung positive gid man. Yes, so nakita sa. Sir Peter, thank you kino. Aksyon boy si Sir Peter. Ongoing pa man ang search and Aksyon Alvin? Yes, sir. Bangkay na yan sa Puan pero hindi pa na saya wala pa sa informasyon kung bala isa na siya sa mga na-missing nga gi-report pa lang nga missing nga kabataan kahapon. Sir, i-confirm amo ni ang isa sa mga missing kahapon, sir. Yes sir. To confirm amo ni ang isa ka na-missing sa tatlo pero babae ni sa. Babae. Yes, sir. Action boy, isa. Why pangalan, Action Alvin? Why pa pangalan? Sir, may pangalan na, sir? Initial? Wala pa ko pangalan, sir, sang babae ni. Why pa? Action boy, wala pa action boy, no? Sino nag-confirm nga isa na sa tatlo nga na-missing kahapon? Sir, sino ang nag-confirm nga isa ni siya sa mga na-missing kahapon? Ang team ko, ginpa-dispatch ko sa area, nagather naman to sa information sa area sa Purok Tumpok, which is una-una nga info ta sa Purok Sibukaw. So, na-confirm sa Purok Sibukaw nga may positive to, ginkuha pa kadto sa Talisay, kanon isa. So, pambabae, kanon confirm. So, halin ni siya sa area sang Sibukaw. Oo. Pag nakita din nila pasaka pababo do iya Talisay nga rescue ang nagkuha sini. Thank you, sir. Action boy. Confirmation ni siya gikan. Sino kanina gina-interview mo, Action Alvin? Action boy. Sino kanina na-interview ta? Peter, ano apelyido to kanina, sir? Sanchez. Peter Sanchez, Action boy, ang team leader sang rescue team nagapatigayon man sa karon sang search and rescue. Saga ko na siya, Bacolod o Talisay? Bacolod, Action boy. Sige. So, sige. Siguro sa pamilya sang kwan, sang mga nagkaladula blagapon nga kabataan, siguro pwede makadtuan man dito no? For them to confirm kung bala inang nakita din ang bangkay, isa sa mga missing kahapon. Yes, sir. Kay subong si Action Boy, ari pa kasi tunga-tunga in between sa area sang likod na sang ruins. Kay ongoing pa ang search and rescue operation sa duha pa kaiban nga missing. Sa may suba. Sir, ang plano ni matabok ta to? Yes, sir. Himo kami linya para ma-cross kami sa river kay ang last resort ng mundo amo na lang ni kikadalom di sa gilid nga ginapatungan to suba. Oh, so sige sir, thank you. Action boy, si Sir Peter Sanchez, no. So rekta diri sa area para sa so Action Alvin? Yes, sir. Ano pagid man gali makita ang bangkay, no? Ano makita niya nga physically niya makita, no? Ang duha wala pa physically. Hindi, what I mean yung nabatsapuan sa bumlang bangkay, wala nyo makita pagid, no? Report inahalin sa mga ipadala dito nga mga rescue team. Yes, Action na boy, no? Wala pa ni siya nakita action na pero confirm na siya nga babae.
Gin-confirm, yes sir, sang CDRRMO sa siyudad sa Bacolod, led by sang ila sining rescue team nga si Peter Sanchez. Kay nagpadala siya sang iya, nagpa-dispatch man siya sang iya sining miyembro sang iya nga team. So to confirm, nga kumbala may ara, bangkay sang isa ka persona. Okay na sa Aksyon Alvin, confirm na siya nga may bangkay nga nakitaan, confirman nga babae, no? Ang ato Yes, lang sir. dra i-confirm is bala kung isa gini siya sa mga tatlo ka kabataan nga nagkaladula kapon kag kung sino ining bangkay nga nasapuan. Yes, sir. So, rekta diri sa area action na boys ang barangay Bata with action na nanikiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa Balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Salamat kay Aksyon Alvin Graba, no? Sa atong patrol nagatutok dira subong para madala naton karon ang pila pagid ka mga confirmation, no? Sang sining report kun bala ini ta isa sa tatlo ka mga kabataan nga nagkaladula kagabi, no? Kahapon. Ang mga ngalan di ara daw mga ngalan daw kwanto mo duha ka lalaki kag isa ka babae kahapon ang nadula, no? Jaren Pahilagaw, Janet Rodriguez, kag Carl Gabriel Cabrillos. So ang nakita subong bangkay suno sa report sang rescue team dito babae, no? Ti wala pa galing ma-confirm ang ngalan kag ti tanawon ta pa sa ginikanan siguro kan ka makakadto dira sila kag matan-aw kun bala isa ina sa mga nagkaladula kahapon na kabataan sa nagkalalumo so nagkalaanod bala sa pagdaludo sa tubig dira sa abkasa actually sa Mandalagan, no? So nasa puan karon nga aga ang isa ka bangkay. Ang duga informasyon makabiyanan dulong sa inyo ni Aksyon Alvin Graba samtang nagatuto karon dira sa area sang insidente. Show Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga pagpangapay mga ka-aksyon, amo na ni siya ang black coffee nga may mangustin. Ang Dr. Alfred sang risgo matapikan kata sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo pa sang risgo sang diabetes, nami pa ni siya sa aton nga atay kag nami pa ni siya sa aton nga pagtinlo sang colon o kon tinail ikaw kita sa colon cancer. Drugstore. Wakong Chinese drugstore, Consuelo Drugs kay iban pa nga mga outlets malapit lang sa inyong lugar. Ang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Magkakalapit man o magkakalayo. Yes, good morning sa Liwat Action Boy sa aton nga mga tagpalamatino kag sa aton nga Facebook viewers kay Vic Relota. Good morning Action Boy kag Action Eden. Kay Tukaya ko Eden Kasuyon. Hello, good morning. Watching dire from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Condolence kuno sa family Zabanta and Make. Kay Job Solis, good morning mga ka-Aksyon Radyo, labi na dira sa aton di Connection Boy. Shout out lang siya sa iya asawa nga si Desiree Solis dira sa Boundary Sumag kag Tabunan, Bago City. Salamat. Aleo Dizon, good morning. Shout out kuno sa family Sales Talaver kag sa mother niya sa Granada. Kay Mine Di Maano, good morning kuno bakit kuno ang tagal ng result sa ilang ni Action Boy, RT-PCR test. Oo, 19 days na kuno. Wow. Ang problema actually dito sa dito sa Iloilo bala ang inis na Western siguro Visayas. dito sa Western Visayas. Subong ni siguro I think ang iban nga mga pero nagagawa naman may mga daw 90% ng on time. Correct. Daw on time na ang ginawa sa result subong. Kaya ti may ari na kita sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital nga Biolab. Ti may Teresita Landoni pa kita.
Okay, nakita ka na lang, padala pa dito si Lilo. Correct. Ginaubos na lang, I think, Aksyon Boy, ang test nauna kits. padala? Di bala? Ang test kits pag yun, Nga, hindi match bala. Hindi match okay. Kaya dito match sa Western Visayas. Kasi sari-sari ng test kits mo, no? So, ang mga test kits nga, hindi diri match sa aton nga, panawag na RT-PCR machine. Oo, that's why naging padala pa dito. Okay. Pero mas amat-ama rin sa dasig, ano? Okay, may mayari na tadi. Sigurado ko match na di sa Corazon Locsin niya daan. Kay Jonas Yang Tenero, good morning, pa-shoutout ko. Charot! Literal nga shoutout ko, Action Boy. Kay Carlos Federis Tunio II. Good morning, Action Boy and Pretty Eden, watching here sa QC. Kagkay... sa Cadiz, tugulik ko noong kay Mindy Maano ko Action Boy. Tinampaan sila ko Tinampaan Cadiz. Tinampaan Cadiz. Gladys Noble, dira sa may bago man siya sa Maaw. I think asawan sa ni Kuan ay ni Tabi ay. Tabi lang na sa Proctory ko na sa tudtod tabagak na siya. Amo na? Oo, yung Tabi pero class. Wow, sa Shala. Teresa Linaha Kayaw, classmate, good morning. Sa kay May Cautivardo Henyo, kumari ko na, classmate ko pa. Sa kay Rizal Lee, sa kay Susan Jaime Allen. Dito sa US naman. Kay Endino Mark, good morning. Kuno paliog lang sa Tamyaw sa mga taga-Barangay 19. Hello, good morning. Sa Barangay 19, good morning. Nakakadto ko na wala sa kuhan sa nagliga do. Ato lang nagakuhan pa tabala ng panawag siningani ng dakop. Ikaw nagdakop. Pasok. Ako na nakadagdakop sa Barangay 19. Pagpuli ko, nung damo ko prutas yung dala. Wow, pongga. Give mo Action Boy, wala. Sa mga ginadakop na wala. First, sa panukoy, da wala. Sa mga maguluto, da wala nga patiri. Oo, sa mga sa pamilya. Sila mo, pamilya pottery. Pagpuli ko yung mga kalan. Kulon ka. Ang kulon, kaya bit-bit mo. May ganit, hindi banga. Pinadala sa'yo mo Pero, good morning, man. Kay Joe Abuana, good morning. Kay Chief Noli Arsenal sa Bago, Mark kag Melvin, hello, good morning. Evelyn Pomoseno, good morning, more power kuno, God bless. Kay Bert Gerapusco Caraballo, good morning. Monitor sila sa Hutoda Handumanan, Desa Hutoda Handumanan, Bacolod. Japan ba? Hindi, mga sa Tricycle. Tricycle Association. Correct. Hutoda Handumanan, operators and tricycle owners and Drivers Association. True! Amo na siya, alam ka na. Nakapamahaw ka. Annie Raffles, niya. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Watching from Okinawa, Japan. Shout out sa family Raffles. Kay Richelle Aguarense, good morning. Heaven, good morning. Morning Aksyon Radyo, mayo kay si Aksyon Eden ara na. Diin ko yan. Nagano lang ko light kay do. May ara gani kaga Texas sa una ko de, kadi ka bulos-bulos mo nagsundore. May ara man nga pagkatapos pag may ara ga message nga nyo wala na si Aksyon Eden. Kundi buhi pa sa Aksyon Eden. Ano naman, hindi mo ko pagpatami. Pero thank you gid sa nagapamati sa aton. Kay Maki Luffy, may agalan sa inyo, flex ko ang hambal ni Nanay Lerma ko. Diri sa San Enrique. Kagwapa ko no sa imo, Eden. Thank you, Nanay. Nanay Lerma, thank you so much dira sa San Enrique. Kay Sintos Hurada Rose, good morning, Aksyon Radio, pero migid ka pamati. Diri, ari kami di sa quarantine facility sa Gintorilan. Gintorilan sa San Enrique. Di naman. Okay. Sintos Hurada Rose. Mayo-mayo lang kamuda, ma'am, ha? Hulatan nyo ng inyo dira nga test. Results. Ko, dire ko natuod ko na may COVID patient sa Valladolid. May ara, no? Nagwa kahapon result. Kundi ang Negros naka-record yung pinakamadamo. I think may ara, dira part, isa dira ang taga Valladolid. Areo, tig-duwa sa siyudad sa kada. Tagban, doon ay ko dikita. Areo. Kami na kuan may recoveries nga na record nga. Recoveries, taga Valladolid. Taga Valladolid. OFW, taga Valladolid. It's a good thing. Recovered na. Siguro I would presume nga ni sa quarantine facility. Correct. Okay? Sige, stand by na sa aton Balita National. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
nervous. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39, detalye na sang mga balita nasyonal. Target sa Department of Education nga mag-hire sang para-teachers kag volunteer teachers agud tudloan ng estudyante sa blended learning approach kay patuman. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, ini para mabuligan ang ginikanan sa pagtudlo sang ila kabataan. Ilabi na sa implementasyon sang panibago pagtudlo sa panahon sang COVID-19 crisis. Para sa sweldo sang para-teachers, ginpahig ni DepEd Undersecretary Jesus Mateo, ngayon natunan pa sa ahensya ang plano nga pagtap sa local government units pagi sa ilang Special Education Fund. Kumpiyansa naman si Education Secretary Leonor Briones nga positibo resulta sang blended ukon distance learning sa pihak sa kabalaka sa publiko. Sa pre-SONA forum nga ginapatigan sa Presidential Communications Operations Office, ginpasiguro ni Briones nga handa ang DepEd sa implementasyon sang panibag-o nga mode of learning sa pagbukas ng klase. Sunod kay Briones, ginatinguan sang tanan nga unit sang ahensya, particular sa Central, Regional kag Schools Division Offices nga mangin posible ang bag-o nga mode of learning sa pihak sang COVID-19. Ginpaidalon na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang siyudad sa Cebu. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, base sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, epektibo kahapon nga kung karon nga daw Hulyo 16 ang pagpaidalom sa Cebu sa MACQ. Nagapabilin man sa General Community Quarantine ang NCR kag 14 kaiban pa nga mga lugar. Gina-insister naman ni House Committee on Ways and Means Chairman kagabal Representative Joey Salceda nga mas madamo nga bagay ang mahimo-himuon ang sang Department of Trade and Industry sa baylo nga hilabtan ang online barter. Sunod kay Salceda, wala sang malain sa barter trade, magluwas pa nga legal ini base sa new civil code. Ginapanugutan sa idalom sang barter system ang pagbaylohan na isang produkto sa produkto kag hindi kinahanglan ang kwarta ang ibayad. Klaro naman ni Trade Secretary Ramon Lopez nga ang online business barter transactions lamang ang ginadumili sa lahi, apang ang mga personal transactions ginapahanugutan. Una, diligin pahayag ni Lopez nga pasabton sang DTI ang mga individual nga involvado sa online barter trade kag ginainganyo ang mga online sellers nga magparehistro sa ahensya kag sa Bureau of Internal Revenue. Ginpahayag man ni Lopez nga sa piyak nga ginapanugutan ang barter trade sa pila ka parte sa Mindanao kaangay sa sulok kag Tawi-Tawi apang paglapas ini sa lahi sa iban nga lugar sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, kapin 45 ka mga representatives sa US Congress ang nagapanawagan sa gobyerno sa Pilipinas nga i-repeal ang kontrobersyal nga anti-terror law of 2020. Ang mga representatives lakip na si John Chawoski sa Illinois kag Judy Chu sa California ang nagsulat sa Philippine Ambassador to the US para sa ila pangabay. Sa virtual conference, ginpakamlaot sa mga representatives ang Administrasyon Duterte sa pagpasar sang layi nga posible makalapas sa tawhanon nga kinamatarong sang mga Pilipino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ninyo colon pinagasa quality products ng Life Extension Philippines. Super Kag sa ato naman kapag likaw sa hindi nga problema bala sa mga bukol-bukol nga tubo sa inyong alawas, breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Sa garantisado may problema naman sa allergies ang mighty sa imong alawas para makontrol ang allergies. Mag
Capsule. Ang duwaraton ka mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Facebook. Sa atong dugang mga balita. Meanwhile, good morning ang nagili kay Mayor Maymayo. Ari diya si Mayor Maymayo nag-join. Mayor May, good morning. Mayor Maymay, sa La Castellana, congratulations kay wala ya sang COVID sa ila sa sining nauli nga record bla. Wa sang COVID case sa ilang banwa, no? Sakay sige imo danay bla kay ko tanda ko di ka naguntat. Good morning kay then nalipat mo ko kay ara na Samuel Armita na sa bata na Action Boy ang imo pamangkot. Wala na siya gina-ignore, ginapasunod ta lang. Kay Ninita Menyes, hello, good morning. Kay Cheryl Cathy Estiler, shout out ko na sa cousin yang nga gwapo nga si Kino Colin Murang namin yung mga cousin niya. Tansingko. Oo, ginaano ka pala. Para do ka Oo, Salakyan lang. Hamliya morning action boy ko nung do ka gwapo si Musmo. Wow. Subong lang. Subong lang. Lagi pangita yung man na. Kuha ko na niya. Kay Rana Alia Faisa kag kay Lawrence dira sa Silay City. Hello, good morning. Kag dira sa taga family Duran man sa Sumag action boy. Sumag? Oo. Mayara da? Oo, ang mga cousins ko Duran mo. Ay, so hindi ka ba sining parinting prente man. kita nga duwa? Hindi ko yung parinting mo. Sila tuya layo na tuya kay ti Pantaras kami mo. Kag sa ano da Mahadukon family sa Cadiz City nagapamati gid. Sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning. Wow, bongga Alam mo ka mo. ko yung mga friends niya si Elizabeth, si Beth yan, Elizabeth Lampreya sa Abi Thailand. ko si Ma'am Elizabeth. Ito sa Thailand. Friends mo naman, ka mo. mga friends. Mga US ko mga friends, damo ko ya. Oo. Grabe no. Oo, nakita din sila ni Kwan. Kung isa galing, hindi mo makita sa... Oo, do ka late pa balahaw. late, Tiba oo. si Iban karon man no. Sige And lang. Kiting kag Heidi Usison sa US. Oo. Bongga sa imo mga friends no. Kay Sir International? Romo pasaporte lang kuya. Gapamati yun siya always. Kag dira man kay Sir Inocencio pasaporte na lang is ng 303rd Brigade. Correct. Kay Sir Franco Ver Lopez nagapamati yun sila Action Boy. Sa Action Radio gid sila kuno nagano. Kag sa tanan nagaling nga mga kapulisan nga nagabantay wala sa Nokpo Gate. Kay may ara da sang ano mo sang radyo sila balaw. Maglabay ta Action Radio gid ya. So nagapamati ta sila subong hopefully kay ona na inyo nga radyo kay Teka do. sa radyo, hindi. Pa sa Facebook man lang niyo. Sa radyo ko sa Facebook, katanaw man sila. Okay. Kasi syempre, may ara man sila sang ano. Mga PSG dagali. Hello, na sa inyo. Good morning. Kay Bambi Padernal, good morning, Action Boy, kag Action Eden. Kay Rizalina Alvarez, Sige. Minnesota, USA, good morning. Sige. Stand by sa atong dugang nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:48.
Sa detalye na sa Balita International, naglambot sa 21 napatay, laki pang driver sang bus, samtang 15 naman ang pilason. Matapos hungod, gaginhulog sang bus driver, ang ginamaneho sininga sa lakyan sa isa ka reservoir sa syudad sang Anshun, probinsya sang Guizhou sa China. Sa report sang kapulisan, ginhungod sang driver nga si Zhang nga ihulog ang bus matapos may baluan nga gindemolish ang iya sininga balay. Sakay sa bus ang 12 ka mga estudyante kundiin 5 diring napatay nga magakuha kun tani sang entrance exam. Dugang pa samtang nagamaneho si Zhang, nagainom ini sa makahulubog nga ilimnon nga ginbutang sa plastic container. Samtang sa atong balita sa patay sa pagnegosyo, ginpanghiwala sang Udenag Corporation ang nagalap ng balita nga ila baklon ang frequencies nga dumalahan sa dosang ABS-CBN broadcast operations. Suno kay Udenag Group spokesperson na Ramon Surilla, hindi prioridad sa kompanya ang broadcasting. Dugang pagitbahag ni Davao-based tycoon nga si Dennis Uy, kilala nga suporta ng Presidente Rodrigo Duterte nga hindi siya interesado sa pagbakal sang ABS-CBN. Naibaluan ang Udena Corporation nga patagian ni Uy ka ang Chelsea Logistics kaupod ang China Telecom, ang kabayan sa katatlong nga telecommunication player nga dito Telecommunity. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 58 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 68 sentimos, kag Hong Kong dollar 6 pesos kag 39 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginpakita ni Kay Brosas ang suporta kag pagbaton sa iya bata nga lesbian nga si Crystal pag isa pa post sa isa ka video kadungan sinisang iya nga birthday. Gin-share ni Brosas nga antes pa man gin-share ang video, ginpamangkot pa sini ang iya bata kon handa ini sa posible negatibo nga mga komento nga iya sini nga mabaton. Sa video makita kag mabatian nga mismo si Crystal ang nagpalayag nga I'm a lesbian. Suno kay Brosas, dugay na nga nibaluan ang gender preference ng iya sini nga bata apang iya ini ginbaton. Nahibaluan si Crystal ang nagaisahanon nga bata ni Kay Brosas. Balita sa sports, kinakwestiyon sa karon sa ang PBA team nga Blackwater Elite matapos nagpatigan sa practice sa piyak nga wala pa sang go signal gikan sa Philippine Basketball Association kag iban nga ahensya. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, ginapa-esplikar ang team apang posible pa panaugan sa penalidad ni Abraham Mitra nga among chairman sang Games and Amusement Board. Sunod naman sa tag-iya sang Blackwater team nga si Joselso C, naga-workout ang mga players apang istrikto nga ginapatuman ang health protocols sa intalana sang PBA. Balita Espesyal! Power, power, power! Amo to malambal mo gina. Dali on Action Boy. Kay galaga sa aton nga oras. Sa aton nga report nga daan sa Action Alvin eh. True. Sa aton nga balita special, mga tips ni Action Boy sa pagpanglaba bala, especially siningating ululan. Mga tips pag hindi magpanglaba. Kahit siningating ululan, Action Boy, do hindi bala normal ang pagpanglaba ha. Kahit syempre wala sang init. Wala ka basi sulit-sulit pa ang paglaba mo kay mabahoy mo nga bayo. Langog tawag bala nila ho. Okay. So dapat Action Boy, kung mabasa kuno o kung may lutak na bilang bayo mo, kaya syempre naglakat ka sa mga ulanan, sa mga putikan, i-separate mo gin ako no. Wala labot sang separation sang dikolor kag diputi. Dikolor kag puti. Diputi. Oo, i-separate mo pag idyang nahigkuan. Kaya Kainon mo na sila kay basi ma-kwanto mo. Oo, maputikan. Ang iban nga mga mo na Action Boy. Kaya syempre baho bala kay wala lang ta kuno kabalo, may own man niya nga baho ang baha kuno yung Action Boy medyo na siya balado. Do ka lang gid siya, especially ang bag-o pag bala nga kwan gagwa gid ba magtaas ang tubig bala bag-o na di ba super brown gina siya amo na. So i-separate mo gina siya dapat. Hindi magtinamad. Ikaduha, magpuga ka kuno Action Boy, isulod mo siya sa toalya. Sulod mo sa toalya, i-roll mo, tapos amo pagpuga mo kay wala labot kuno i-absorb sang toalya ang tubig pagid kuno ya sang imo binunlawan. Madasig siya magmala. Kung ay kabitolya. Araw-araw na ginaya nga wala ka tolya. Di kino kayo. Makakot lang, mas ko magkabitolya. Abi ko sino daw wala tolya, comment yung taga mo tolya. Akig. Kaya, tagda magmanita manito. Nan. Tolya.
Pero minabli ginata nga, wala kami ito aliyaya. Nagamit nyo na siya. Ang ikatatlo, action boy, maghimo ko na sang temporaryo nga halayan sa sulod sang inyo nga balay gamit ang alabre o kon curtain rod. Tibo, do ka bongga sang inyo na balay. Do may mga ano kamo dahil mga... May kuha ka daw ga... Ang magpiesta, bala na rin tawag ang mga banderitas? Oo, namo na siya. O kung daw nagkakuha ka dahil, nag-display daw kay ukay lang. Oo, kahit wala, budlay mga action boy, kay kung bala kung hangin lang, magpamalas ang bayo, tapos nag-ulan-ulan, medyo malangog na siya gyapon. Kaga ang iban, nagambal, tip gid action boy, ang iban nga, magamit Fabcon, ano lang gid, tsaktuhan lang gid wala, hindi OA, balang, oo, kaya mo man na siya kung isa ka cause nga magbaho, ina. Eh, ano na yung mga dryer? Yan may mga dryer man. Mga parehas na si Muya. Huwag ka na balos ang dryer. Ang inyo, ito nga washing machine worth 68,000. No, ganyan ang action boy. Tapos nalaban yung action boy, ginabutangan na dahil sa dryer. That's why... Hindi mo siya mabaho. Hindi na siya mabaho. Kaya kung dryer action boy, super mamala na gina siya dahil. Or medyo hamog bala. Dutay na lang halay. Amo na siya. Tapos kung action boy, kung mag-trip mo pag idya nga siningit ululan, manglaba kayo isang bedsheet mo. Bisan ka dako, himuon mo halayan ang inyong mga pertahan kung action boy. Pertahan? Oo, pertahan yung balas balay. Basta aral lang sa sulod balay, gid ang paghalay. Siyempre kita ko, pertahan, kaglaba, bala, ito yung bedsheet. Kasi ibla ko ni halay mo sa pertahan mo, pagkabalik mo, pertahan lang bilhin, no? Amo na. Wala na mga bedsheet. Oo, pero ang mga action boy, dapat. Kung kain sinada ko, sa pertahan mo, dala. Ay, nakabudlay na ginaya. Kaya kurtina ang ibulos mo, sirado lang danay. Pero anyways, last reaction boy, ang mga basa, bala nga sapatos, pwede na siya mapamala sa likod sang ref, bala. Okay. Kita mo na, ang uso na sang ref. Sa una, bala, ang maya-mamo, ginabalang mga typical sa una nga mga ref, bala. Ang subong, doon ka flat na subong. Sa likod na daw, may kuwan pa na daw mo, may mga... Ang color black na, bala nga, tandaan ko ginasa. Kaya pwede mo na mahalay daw ang gisay mo. True, para dasig. Or sa mga likod sang aircon. Laban mo siya sa gabi. Gamiton mo ba? Gamiton pagkaaga. Ubala ba, suksok malabala. Amo na siya dayon. Sa una, wala pa to yung mga dryer action boy. Amo lang na iya. Di sa subong niya para isang imo ref nga tag 65,000 pesos. Wala na isang likod yung ano ya. Kita niyo, wala problema sa panglabas si action boy. Hikapon yung pala ni action boy super humo. Kaya syempre after ang iyang linabhan, may dryer. Pag siya 68,000 bala na. Ano ka mo yaman? Naglaba ko sa una. Gigan ako ni Mrs. Hindi ko kabalo manglaba. Ay, amo na. Hindi so, nagbakal. So, ang solusyon, nagbakal ka na lang sa... Ano na sa mga lalaki nga kabalo manglaba, pero ako hindi ko kabalo manglaba. Nga ha? Ano? Nga ang kabudlay. Kakakuhan ka ano gani, nangako nga panit. Wow! Kita niya. Dito man. Oo, gani. Kakano naguros? Oo, saan naguro-action boy? Sa habon, allergy ka. So, syempre, born with a golden spoon. Spoon? Huwag gani kami spoon. Wala akong spoon, gani. Golden nails lang John Beast na siya. Sige, okay na? Okay na. So, sa mga may birthday lang dira, itamyaw, di iban nga nabili, yung gagawa na yun? Yes, good morning, Sir Felix Acohedo, good morning. Kay Alan Camacho, good morning. Kamonitor, Pamilya Camacho, si Bongga, Herman Lingoste, kag Ode dira sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you kuno sa mga ka-action. Stay safe always. Kay Sherilyn Javier, good morning, Action Boy and Action Eden. Sige. Imo na akon, imo akon nimo. Ay, bongga! Ginigyan ko na actually, Sige, okay na kita. So, standby na kita mga aksyon sa Action Hotline, Action Artay Hopon, ang follow-up report sa sinasapuan nga bangkay sa isa ka babae nga naanod sa suba. Karon gid lamang nga aga nasapuan ang isa ka bangkay, gina-follow up sa aton patrol, standby sa panumbalik nga report ni Action Alvin Graba. Ang inyo naman din nga news team, Action Eden Aboso. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Manila Broadcasting Company.